Ang comment daw. Wa siguro na namian sa mga comments. Good morning dara kay migo naton Romel Gallo, no? Yes, Migo, good morning. safe travel lang, have a safe travel. Kay mabalik na siya subong adlaw sa Oo, sa US. sa Las Vegas. So, sige. good morning Dito, gid sa imo. Romel. Halong lang kag have a Enjoy your safe trip. enjoy your trip, no? Kag buta kung makakonta kami sa nagkaroon hindi ako alang-alang kung grabe kita na kay 11 o'clock ang flight niya from Bacolod. Dapat mga to ka na to sa airport. Early pa siya. Early pa, no? Hindi mo siya pagidulong. Alang-alang mangguro ang Diyos pamanta din. Send-off ceremony. Send-off ceremony. Si along-alang ang send-off migo. ceremony? Ha? Wala send-off ceremony? Wala na. Wala na. Kami nga mga low profile lang kami. Sige Kay Teresa Linaha Kayaw, good morning mandra sa imo sa Bago City. Kay Judenia Sarmiento Puig Lazaro. Good morning man. Mga taga-land bank ni sila kag sa kay classmate ko lang Mayjon Galve. Ano apelyido yun si mong man Desendario, no? Mayjon Galve Desendario. Good morning mandra sa imo. No kay Wilfredo Shapok kag Lucy Shapok dira sa may Antipolo, no? Kag kay Ma'am Luisa Luing Melos, good morning man. Sa imo dira kay Melchor Melos. Yes, good morning. Sa may Bago City. Okay. Kag kay Teacher Romela Ilustre Erebalo, mga top fan na ni sila kali. Yes, and Sir Shelo, kag sa ila bata nga si Axel Faye. Good morning. Ma'am Van Mayo, kag Doc Matt Mayo, good morning man. Si Sir Awin Torres, Action Boy, morning. Kuno sa aton duwa, taho kuno. Ano siya ulo taho. Okay. Good. Siya, may lang kapag Healthy. ano sang taho. Sige, standby na sa mga balita lokal. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:08, sa detalye na sang mga balita lokal. Patay ang isa ka lalaki matapos ang intiro sa inilegal riding in tandem suspect sa reclamation area sa Barangay 10, siyudad sa Bacolod kagabi gid lamang. Sa inisyal nga datos, gingilala ang biktima nga si Mark Bonan Huasna, residente sang Barangay 35. Ang biktima nagamaneho sang XRM 125 nga motorsiklo sang natabo ang pagpanglutang. Sunod sa mga tao malapit sa lugar, isa ka lupok ang ilang nabatian. Ang biktima may igo sa isa ka lutang sa ulo kag wala na nadala pa sa ospital. Padaan pa karon ang investigasyon sa Police Station 2 sa rason sang krimen kay sa background sang biktima. Arestado ang mag-live-in partner matapos nadakpan pagi sa entrapment operations sa Land Transportation Office, Regional Office 6 o LTO, kag kapulisan sa Police Station 1 matapos nagtransaksyon sang peke nga lisensya sa Central Market, Barangay 12, Siyudad sang Bacolod, kahapon sang aga Huwebes. Ang mga nagkaldakpan ang Musanday Jefferson Panisa, 33 anyos, kag Loribel Zamora, 43 anyos, ang Barangay Mansilingan sa abong nga siyudad. Sino kay LTO 6 ARD Attorney Gaudisio Hidospan, nakalabot sa ila talatapan ang reklamo gikan sa mga pumuluyo angot sa pagpameke sa lisensya gikan sa grupo nanday Panisa kag Antikera. Na-recover sa manadakpan ng 20 kumapeke nga lisensya, kwarta kag iban pa. Ang mga suspect ang preso karon sa Police Station 1 kag makapatubang sa kaso falsification of public documents kag estafa. Kabayan sa pagpahayag ni LTO 6 Area Regional Director Attorney Gaudisio Hidospan. Ginpahayag naman ni LTO Assistant Regional Director Attorney Gaudioso Hilospan nga nagahalin sa Isla Sang Negros ang mga peke nga lisensya nga naga-circulate sa siyudad ng probinsya sa Iloilo. Suno ka Hilospan, tiyalikdan nga tuig 2020, gintutukan siya talatapan ang anti-fixing campaign kag base sa mga impormasyon nga natipon sang LTO gikan sa mga nagkaladakpan, natukiban nga nagahalin ang mga peke nga lisensya sa siyudad sa Bacolod.
Gilayon nga nagpatikan sa close coordination ng LTO sa kapulisan sa siyudad sa Bacolod para nga matrace ang manufacturer sa mga peke nga lisensya. Ginausisa pa sa karon sa opisina ni Hiduspan kung may iban pang mga persona nga nagahimo sang peke nga mga driver's license sa isla sang Negros. Samtang nagpasalamat naman si Hiduspan sa bulig sang kapulisan sa siyudad sa Bacolod kag sa siyudad sa Bago sa madinilagon nga entrapment operation. Ginaprepara na sa Land Transportation Office kan LTO 6 ang duha ka makasong ipasaka batok sa 3 ka mga persona nga dakpan sa entrapment operation sa separado nga lugar. Sur kay LTO 6 Assistant Regional Director Attorney Gaudicio Hidaspan, bangod nga nakuhaan sang peka nga lisensya ang 3 ka mga persona, pasakaan sila sa kaso nga falsification of public documents by private individual sa idalom sang Article 173 sang Revised Penal Code. Dugang pa ni Hidaspan, bangod nga illegal ang pagproseso sa malisensya kag hindi otorisado ang managkaldakpan pasakaan man ang 3 ka mga suspect sa kaso nga paglapas sa Republic Act 9485 o kon anti-red tape law. Pagpahayag pa ni Hiduspan, maghimo pa madugangan ang kaso nga paatubangon sa 3 ka mga persona kon may mga tagreklamo nga magpasaka sa nga panumbungon batok sa ila. Amal kadakpan sa entrapment operation naging kilala ng Deloribel Antiquera, Jefferson Panisa kag Marlon Pandungan. Sa iba pa naton nga balita lokal, handa naman magbulig ang siyudad sa Bacolod sa mga lugar nga may mataas nga kaso sa COVID-19 nga na-record. Sulod kay Bacolod City Councilor Renesito Novero, handa sila nga ipahibalo ang sistema nga ginapatuman sa Bacolod sa pagpaganhagan sang virus. Dunga pa ni Novero, isa sa rason amo ang kooperasyon sang tanan sa pagpig-away sa virus kag sa bulig man sang media sa pag-anunsyo nga pagpahibalo sa mga nagakatabo sa palibot. Ginakilala man sang konsehal ang mga barangay officials nga nagabulig nga istrikto nga maimplementar ang mga regulasyon. Ginpasalamatan man ni Novero ang mga health workers nga wala nag-intra sa reklamo kag plano nga mass protest angot sa mga benepisyo nga wala pa napanagtag sang Department of Health. Nagalaom si Novero nga magnumo na ang quarantine status sa syudad nga yara karon sa GCQ heightened restriction. Nagpositibo sa COVID-19 Delta variant ang isa ka 52 anyos nga returning overseas Filipino o kon ROF kag suno ka Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, lalaki ang pasyente, 52 anyos ang edad kag nag-abot sa Negros Occidental nagdigad nga Agosto 11 halin sa United Arab Emirates ug UAE. Ang resulta ginpagwa sa Vicente Soto Molecular Biology Laboratory sa Manila sa Agosto 25, 2021. Una nga gin-quarantine ang pasyente sa Manila tubtob Hulyo 20 antes magpauli sa Negros Occidental. Siya ang padanya gin-quarantine sa duha ka mga hotel sa siyudad sang Bacolod antes makapauli sa Ilapulian. Ginklaro man ni Diaz nga fully recovered na ang pasyente sang ginpagwang Delta variant positive result. Miyerkules nga adlaw sang liwat nga ginswab ang pasyente kalaki pang miyembro sa nga pamilya kag ginmanduan nga magpaidalom sa istrikto nga home quarantine. Ini ang una nga COVID-19 Delta variant sa Negros Occidental. Pulis nga nagtiro ka nagpatay sa mag-Iloy sa Tarlac, ginpamatbatan sang tubtubuhi nga pagkabilanggo. Samtang BARMM nagaisahanon nga reyon sa Pilipinas nga wala sang kaso sang Delta variant. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa siningang henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Aksyon Radio. 28 years na ko di sa Aksyon Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Punan ng mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami di halos pwede sa pinilian. Okay, sakay Greg Justiniane Puertas, good morning dira sa Yusu Port, South Korea. Yusu Port sa South Korea, no? Happy listening. Oh. Ihada ko na Carol Montoya, good morning. Sakay Wala mo siya tamyaw sang South Korea. South Korea. Alert Anong na. sayo? Anong sayo? Ano ganito? Bombay sa akin. Anong sayo? Annyeonghaseyo. Ang laban na to. Ay, kalay. Hindi ka na. Ang na to kay Kwala. Kundi si Manny Pacquiao galing sa Las Vegas. Nagapit sila sa South Korea. Wow. Tida mo to sa fans mo. Sugat, tayo mo panawagin sila plano. Sila sa mga Korean siya. Anong sayo? Sabat ni Manny, ang laban na to. Bongga sa yung mga subasyon mo. Sa yung mga joke. Naka very ginpreparahan mo gid. Very scripted. Kalai. Sige. Go. Kay Christopher Samson, tamyaw lang kay tatay niya Budoy Samson. Nanay Ulay, dira sa Barangay Sibukao, San Enrique. Marites Samson Corsino sa Barangay Baliwagan sa San Enrique. Oh, From New Zealand with love. Ay, ginatamyaw ka mo ni Christopher Samson. Bana ni siya ni Delilah. Delilah Samson. So, si Samson kay Delilah, hindi naman kasama na. Sa Bible. Very biblical. Sa Good morning na sa imo, Sam. Oy, nasa sa Good New morning sa imo, Zealand sila Christopher. gali. Ano ka sa New Zealand to ang greeting? Hintudloan ta to blaligan ni Sir Tete Hoka Tangata. Ti Tangata, ti Hoka, no? Nalipat ko. Kia ora. Kia ora. So. May negra pa to ganino? Oo, may tapos. Kia negra. Ay kalain. Ate, sige na. Miss Sige. Carol Montoya, good morning, ma. Sakay Grace Mustre, may aga dira sa imo. Amo yung pink whiplash bla. Homa Lumena, of course. Donna Navarte Macario. John Rico Chin from Abada Skype. Kay Miss Jinky de Lagdon, ginatamyo niya liwat si Bebo Villasor, Vanessa kag Doc Matt Mayo, sa pamilya niya sa Providence. Alay naman yung pamilya sa Providence. Tita Eva, Joanne Asnet Q, Rafaela Florence Mallorca, Refuela, Marjorie Belegorio, Ruben Kerina Villaflor, Lulit di Alagdon, kay Papa Jonya, kagay pa mama niya Lulit, good morning, no? Sige. John Mark Refuela, good morning sa imo kag Eden Kirante Refuela. Okay? Maria Corazon Gumban, monitoring from Purok Kalumpang, Barangay Maaw. May Kalumpang. May Kalumpang man sa Ililo. Sa Mulo, hindi ba? Mbot lang. Hindi Okay, ko kapatokad to? Wala. Nuwami kay pagkabuwa mapililo, kapit pa SM ka lang dayon mo. Nuwami Jimenez, good morning. Nagpa-Smallville. Magaling. Diba? SM na hindi gali. Gali? SV. Anong SB man? Smallville. Akalain. Ems Aboso, good morning dala sa imo. Good morning, Mommy Ems. Kay Mike Libuon. Ay, Good morning. Son Mike. Good morning. Kag of course si Kagawad Noel Libuon. Good Si morning. Maninoy. Kay nagapaihaw baboy subong. Ay, wow. Order ka?
Damo, to baboy, dala si mama, puno ginang freezer to Aksyon boy. Ibot ko, pagbukas ko sang freezer, puro baboy tanan. So nagbaka ko yasang manok. Kay Nonoy 3 years dira. No, Noy, may aga dira sa iyo. Good morning. Celia Haleco Espinosa from Manuling, Kawayan. Nenita Ramirez Tumimbang. Nadumduman ka na mo ni Doc Aksyon Boy in a good way bala. You know si Doc is full of humor. Mahilig magpakadlaw. Okay. Amo man sa Anong Aksyon kadlaw Boy. ito gurato ka nang siyo? Kadlaw gusto ko. Nakadlaw yun si Doc sa imong anyo sa'yo. Magamba si Doc sa imo. Kung magkita ka, mahamla ka ni Doc. Anyo sa'yo. Ambal mo si Doc, pakayo ko likod ko. Correct man. Ito ka kiwi ba yung likod mo? Anong sa'yo? Sakit likod ko. Ay kalay, tadlong nga likod ko. Ay kalay. Okay, next. Si Antonio Lo, good morning. Lucy Bores Villarosa, dra sa may Bantayan. Bantayan, Kabankalan. Good morning. Ces Valdez, good morning man, family Valdez. Nagapamati dra sa Napoles, Bago City. Martina Liling, Giovanni Camorahan, good morning. Christopher Samson, pero may isa ka pamati. Monica Gina, natamyaw mo na. Okay. Sa Kia Ora. Erla Vega, sir, good morning man. Kay Dudes Abelia, dra sa may Sumag. Jeffrey Arcoyo, kay Sir Milili Oligo, good morning. Good morning ko kay Ma'am Marnie raw. Ay, kalay. Tamyaw si Marnie. Tamyaw si Marnie. Kaya Miss Jinky di lang doon. Amo na si... okay. Si Tita Eva. Amo nang damay, oo. Sige, Sige, praying for your George Tita Marañon, good Eva. morning man. Okay, standby na kita sa mga balita national. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 6:25 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpamatmatan nga guilty sang korte sa Tarlac ang ginkakasa serbisyo nga si Policeman Jonel Nuazga
sa pagpatay sa duwa niya kakiingod matapos ang lalisay nagligan nga Disyembre 2020. Ginsindensyahan ni Judge Stella Marie Asuncion sa Paniki Tarlac Regional Trial Court Branch 106 in Huasca sang reclusion perpetua ukon tub-tub 40 katuig nga pagkapreso. Ginmandoan man ang anay pulis nga magbayad sang damages nga 952,560. Sa madumduman gintiro ni Huasca ang mag-iloy nga Sanday Sonia kag Frank Anthony Gregorio matapos ang ilalalisay sa pagpalupok sang boga kag issue sa right of way sa tong Disyembre 20 sang tuig 2020. Nakuhaan sa video insidente nga naglapta sa social media. Una na sadto nga nagplead not guilty si Huasca bang sa kaso nga murder. Nagaisahanon nga rehiyon ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao kon BARMM nga wala pa sang may record nga COVID-19 Delta variant. Suno kay Dr. Althea de Guzman, Director sa Epidemiology Bureau sa Department of Health, wala ini nagabot silingon nga wala sang presensya sang Delta variant sa lugar. Suno kay de Guzman, ini posible dutay pa lamang nga samples sa nakuha sa among rehiyon. Una na ginkumpirma sang DOH nga mayara na sang community transmission sang Delta variant sa NCR kag Calabarzon. Suno kay de Guzman, mabudlay pa nga magdeklara sang community transmission nationwide sang Delta variant bangod ang kada rehiyon ang may lain-lain nga profiles kay ginatun-an pa ang iban nga lugar. Nagmando na si PNP Chief Police General Guillermo Ilazar sa tanan nga unit kag area commanders nga umpisahan na ang security preparation para sa 2022 elections. Ginagmando man si Ilazar sa police personnel nga i-monitor kag i-account ang mga private armed groups kag loose firearms nga posible usaron sa pagpamahog kag sabotahe sa resulta sa eleksyon. Sunod sa PNP, ginapaabot nga i-monitor kapapatigan sang review ang intelligence community kag commanders sa presensya sa mga armas lutang nga may expired nga lisensya kag iban pa nga loose firearms sa ilang lugar. Nagmando man si Ilazar nga hatagan sa special attention ang presensya sa mga armado nga grupo base man sa datos sang tilikdan nga piniliay. Patay naman ang isa ka human rights lawyer matapos sa gintiro samtang pilaso ng iya sini nga driver sa barangay Guadalupe, siyudad sang Cebu, takna alas 5 sang hapon, Huwebes. Ginkilalang biktima kay Attorney Rex Fernandez. Sunod sa report, nagapungko si Hernandez sa passenger seat sa atubangan sang iya nga salakyan. Sunod pa sa mga testigo, nagpalagi o mga suspect na nagasuksok sang bonnet sakay sa motorsiklo. Damlag lang nangin kontrobersyal si Fernandez matapos nga nag-hunger strike sang nautdan sang supply sang tubig ang ila compound sa Mandawi. Ginkondena sang National Union of People's Lawyers sa NUPL ang krimen. Wala pa nakahibalo ang Department of Budget and Management kundi kuhaon ang 45 bilyones pesos nga kinahanglanon para ibakal sang COVID-19 booster shots. Sunod kay DBM Officer in Charge Tina Rose Maria Kanda, ang program fund ang kinahanglan nga kantidad rason nga wala sang pondo para sa booster shots. Ginsiguro man sini nga wala dapat sa kabanakan ng publiko bangod makapangita lang sila sang pondo. Dugang pa, wala pa man nahambal sa mapagtuon sang eksperto nga kinahanglan na sang booster shots. Kag sa katapusan nga balita national, ginakwestiyon ni Senator Nancy Binay ang plano nga dugangan pa sang 11.6 bilyones pesos nga pondo ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC samtang buhinan naman sang 170 milyones pesos ang pondo sang Research Institute for Tropical Medicine o RITM. Sunod kay Binay, mas importante ang away kontra COVID-19. Dugang pa sini critical nga support line sa Department of Health ang RITM sa pagtapna sang pandemya kag dapat man nga tagan sang prioridad sa baylo nga buhinan ang pondo. Ginpasiguro ni Binay nga magapamalabag siya sa ginapangayo nga pondo sang NTF-ELCAC sa masunod nga tuig kag istoryahon sini ang iban pa nga mga senador nga dugangan ang pondo para sa health research, disease surveillance, genomic testings kag national public hospitals. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:29. Kag sa aton mga ka-aksyon, D3
Standby na sa Action Report, second portion of Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabal. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.